Nubaan Mayor Ernesto Estrao malawig-lawig man nga way kami magkaistoryahanay nga dawa ni sa kahanginan ba no. Mayor Estrao, sir, mayong gabi kamusta ka na? Mayong gabi da, sir. Mayong gabi sa tanan nga tagpalamate sa Action Radio, especially sa programa mo. Gapalangaak na sa naglalain nga lugar. Mayong Aha. gabi sa inyo tanan. Yes, salamat no. Ang hinubaan Mayor, pwede na nga maka-proceed sa proseso sa plano nga pag-construct sang sining mga lapit ni 50 million pesos nga slaughterhouse no dira sa mga hinubaan. Anong ginhimo sa bangsang Banwa Mayor? Yes, Action Marlon. Ah, Ako bilang outgoing mayor sa Banwa Sinubaan, aha. tapos na natin nga term, balitat logid ka term natin na pag by June 30, matapos natin pa dapaton kalipat pa salamat nga ang mga projects nga gin pangayon naton kag natigayon git. Aha. Ang isa ka 49 million nga slaughterhouse double A sa Banwa sang Hinubaan that is funded by the PRDP World Bank Aha. national government, tapos 10% of that is from Department of Agriculture, kag ang 10% na iya sang provincial government under sa opisina sa atong pinalangga nga Governor Bong Lacson. Mhm. Pag-ugosti sa pagbuligman sa aton Vice Governor Secretary sa mga board members naton nga natigayon nga mabudgetan allocation 10% para sa counterpart sa nga project. Kag pasalamat kita nakanulwan na about to bid na o singono na pwede na bidding. Kag siguro by July this year masugura na kag pagpungko sa aton madason nga mayor nga mo man ang atong gibuligyan nga mag-assume sa posisyon naton. Mhm. Siya na niya mag-supervise kag mag-lantaw sa pagpatrabaho sining double A nga slaughterhouse sa Banwa sang Hinubaan. Aha. By the way, Mayor, din ini sa ipahamtang nga lugar. Kindly repeat, Action Marlon. Aha. Bali diin sa nga lugar ay pahamtang, diin sa nga lugar ay construct. Yes. Oh. Ang binyo sa aton nga slaughterhouse ara na yon sa Barangay Dos, Mhm. Barangay 2, Poblasyon, Bani Dos Occidental. Okay. Kagina, Malapit lang sa mga 100 to 100 mga 200 meters distance from the highway. Aha. Ang property is iya Kabanwa. Oh. Aha. Okay. Once ka mag-operate na ini Mayor, pati ang taga Negros Oriental siguro pwede makacater da. Yes, Aha. tungod kay kita lang sa sur, Yes. kita lang di may double A nga slaughterhouse. Mhm. Si Palay, Kanduni, Hinubaan, Basay. Even sa ibang nga mga banwa, pwede ka naton maakomodar sa sina nga slaughterhouse, no? Mhm. Kung gusto sila magpalapit kag magdulong sa nila mga mga sapat nga dapat ihawon naton. Kay iban Action Marlon kon ma-process siya sa sa maayo nga slaughterhouse Aha. kay mag-market ka daw wala na question. Yes. Kay ang aton nga facility sophisticated kag hindi na ma-question kundi mo dalhon nga lugar ang imong mga produkto kon ang aton nga karne. Aha. By the way, Mayor, ano gid nga tuig digin umpisahan ang ining plano? Malawig-lawig man. Actually, sa pagpungko na ni Juan, ang slaughterhouse, Ah. sa pagpungko na sa atong pinangga nga gobernador, kag isa ni siya ka pilot project man sa atong gobernador, Mhm. sila ka mga banwa kag syudad ang gin-operan sini nga actually dako among kalipay no sa kumulo sa Banwa Sinubaan tungod kay kung ilang taon mo ang Banwa Sinubaan hindi makasarang magbutang sang counterpart Mhm. sa ginasyong sa aton pinalangga nga gobernador nga ang probinsya amo maghatag sang 10% nga counterpart agud matigan ng project. So sa iya na ni nga tsimpo Aha. sa term niya as gobernador. Yes, sige. Hulaton tani Mayor, so matupa na ni sa administrasyon sang bag-o na pilian nga alkalde, no? Si incoming Mayor Si- Reliquias.
Aha. Yes, so Yes. ano ni ang ano actually Mhm. ang mga projects nga ibili naton saya, Aha. madamo ini nga mga projects. Okay. May ara iya sa BIPAR, may ara iya sa agriculture, mga farm to market roads kag of course isa na dra ang aton nga kwan, ang aton nga slaughterhouse kag ang may we have also additional action marlo Aha. na Amarlon nga project sa kwan sa underman sa provincial government through PIDP, World Bank, Mhm. ang 620 millions nga road concreting alin sa South Bend, Talakagay, Barangay Talakagay to Barangay Damutan. Ako ini siya, kag ti akong kalipay man pa salamat nga ti ready man ang pundo ara na kag about sigo manulwan na kay ang ginahulat na lang ang may mga isisi na lang kag basta sini nga tuig matigayon naman na ma-implement. So ang dalan pakadto sa Damutan yang aton na patigayon man naton na nabuligan kita sa aton presidente kag sa aton nga sekretary sa DPWH sa highway halin gid sa Gatoslao lusot gid sa Basay. Aha. Subong amat-amat na pero ang highway subong abot na gid diya sa may barangay Damutan. So kung halin ka sa kanduni magpadamutan bisan auto nan dalon mo wala na problema. Mhm. Kaya naman so kung matapos man ang halin sa Damutan pakadto sa South Bend na hinubaan so pwede ka kapadamutan dala sang imo service nga auto manaog ka sa sa hinubaan pakadto dumagiti wala gid problema na. Yes, so kung basihan ta mayor damo-damo sa mga natuman tada nga mga proyekto sa Banwa sa Ginubaan sa sulod sang tatlo mugid ka termino no bali siyam gid ka tuig. Anyway, ano Yes, anong sunod nga plano ni Mayor Estrao pagkatapos ng June 30? Ate, bilang tapos na aton Action Marlon nga tion, Aha. 62 years old na kita. Mhm. So dapat naguro magpahuway kita sa gihatag ta naman sa mga lamhadon. Mhm. Kinanglan sa politika wala sang monopoly. Aha. Gihatag ta naman sa mga lamhadon nga very enthusiastic kag very kon sa pagdulong sang kasuwagan. Kita yang mga may edad na pahigadigan na lang kag magulo-ulo advice na lang. Aha. Tiaton 62 years old na. Action Marlon mapakon na lang ta. Mapapensyon na lang ta kada alas 10 bla ara sa kapihan sa isim. Wala na istorya na lang. Sige. Sige. Oo. Mayor, salamat gid sa information. Hulaton ta riya kung saan gid maumpisahan na ning may pagka-kampiyon gini katamba nga slaughterhouse mo no makon may lapit na 50 million ka pesos. Anyway, Mayor, thank you gid kag good luck sa liwata. Yes, Action Marlon, madamo nga salamat sa time ginatag mo sa akon kag God bless. Kita na ita sana mapapakulod ko da. Anyway, sa Thursday tapos ng tempo, kunin da kalagaw-lagaw kag makapakita ka sa imo. Sige open man communication ko pero miya. Okay. Sige Mayor, thank you. May gabi. Thank you. Action Firing Line.